Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang kanabuon sang COVID-19 nga kaso sa bugos nga Pilipinas arang sa 47,833. Sa mga adlaw ang nagdugang 1,540, 1,540. Pitsa 7 sa ikapito nga bulan sa nga tuig, ang bulan sa nga Hulyo tuig 2020. Kamusta kabutaran din ba nga bahin sang kalibutan basta may monitor, nga radyo, cellphone, manakon computer. Welcome sa inyo sa nga panatuntunan. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedevaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ikaduwang nga supa State of the Province Address ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Pag isa-isa plaster sa kaudado ang nahimuan sa ngesa ni administrasyon sa sulod sang isa katuig. Pati na mga natubang nga mga pagpahangkat dala sang pandemya COVID-19. Kapit isa ka oras kaga 30 minutos nga pagpresentar sa 25 kabahina nga kaundan sang supa. Pinasahi nga presentasyon bagod sa mga health protocols nga dapat ipatuman. Ang problema sa pagtapna sa COVID-19 isa man sa mga highlights. Bahin sa tingog sang gobernador, kamatian dugay-dugay. Kung si Governor Lacson among pinakabataas ng opisyal sa probinsya, ano naman ang reaksyon sang nagasunod sa iya? Vice Governor Jeffrey Ferrer, ano ang pananawan sa presentasyon sang supa? Iban nga balita lokal, COVID-19, hindi lamang pangabuhi sa mga tao ang apektado, kundi pati sa kasapatan, apektado man. Halos tarang industriya walang kawala. Sa livestock kaga poultry naga-ubuman. Bangod sa epekto sa ding pandemya. Mga Negrosanon nga ang ginasaligan among pagsagot sa mga kasapatan. Gobyerno sa probinsya, paagi sa Provincial Veterinary Office. Wala man patumbaya. May mga programa sa mga kaaksyon naton nga ginakuwaan o kon ginapangabuhian. Yara lamang sa pagkasagod sa kasapatan. Ang sentro naton sa Sading Talakayan Dugay-Dugay ato ni Bulaon. Special lang ato. May koropon, sige lang nga. Okay lang, wais ang problema ka medyo na kuwansa. Dayon sa gihapon na. Ibalaon tama ka-aksyon anong ibang sa mga programa sa ato sa provincial government. Agi sa District Veterinarian sa 1st District sang Negros Occidental. Inagasakop ini sang Escalante San Carlos Don Salvador Benedicto Toboso kag Banwa sang Calatrava. Ano ba lang mga programa kag bulig sang gobyerno provincial? Dugay-dugay aton mapatian live sa saring panatunturan. Si District Veterinarian Dr. Neki Nicolas Aison. Atenson sa mga nagasagod sa baka ha. Importante man ang maka-aksyon. Tamo sa mga Negrosanon ang nagasagod sa baka. Ano ba lang mga masakit nga masami nagaigo sa saring nga sapat. Ilabi na nga subong nag-umpisa ng panahon sang tig-ululan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Mayor Bing nagpalayag bukas sa ginaruso nga pag-amyenda sa Curfew Ordinance. Maning luyag sang grupo sa mga negosyante nga kung mahimo pwede may idog pa saka-saka. Halin na last 10 kung mahimo last 12 lang umpisa ang curfew sa syudad sa Bacolod. Prote question mark pa rin. May panisang desisyon kung ano gibala kung pasugtan o kung hindi.
Sa balita pungsod no naman, oy kapiyar ka mo, mga kababainhan nagkabiktima sa makasalid nga krimen. Kung inyo napyaran, nga ang balita nga ginahambalan subong kon krimen ang istoryahan, among pagpatay sa mga hoben nga babayi ho. Una, tiba ng pagbuno sa 52 kabeses, makin mo yan, 52 buno. Ang biktima babayi pa, ang driver Blas Laguna, 34 anyos nga si Jang Lucero. Ang balita, ang suspetsado tinakpan na sa mga otoridad, babayi man ang suspect gilini. Nakitaan ang lawas ni Lucero sa sulod sang salakyan Hunyo 28. May 5 pa kaiban nga suspetsado ginapangita sang kapulisan Botsilingon na suspects. Anom gigilik-silak bilog ni. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ikaduwa nga krimen naman na nagmansa sa amat-amat nag-aayong imahin sang kapulisan. Ining akusasyon sa duha ka mga pulis sa Ilocos Sur, ining paghimulos sa pagpatay bla sa 15 anyos nga babayis gyapon. Ang toyo sang krimen para kunong pahipuson kag inimanugid yadtong biktima nila nga dalaga. Ang rekomendasyon sa mataas nga pamunuan sa PNP dismissal. Dapat lang Way niya lugar sa kwerpo sang kapulisan ang unisahi nga mga miyembro sa otoridad. Ining duha ka mga akusado nga paglantaw subong sa mga tawo ay daw mga demonyo. Una sa balita, una sa aksyon. Nadakpan ng babae ni pagsupak bla sa health protocol mo, duway face mask o con curfew, gindala sa police station. Nagayo pa ng babae ni ekonomiyo dulong sa kunta ni police balay bla kay kadelikado, way tanay nopdan. Way ginopdan sa ulihi, ginsunod ni sa gali sang duwa ka malalaki nga sakay sa motor. Ginmulisihan, ginimuslan, pagkatapos simulos ay pinatay nila. Una sa balita, una sa aksyon. Gaba kag tikman kabarising nadangatan sa duwag pulis niyo kay kakasig ni sa serbisyo. Ang ila sa nga nadagatan. Alas 5:23 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Unahon ta na hibano ang observation sa ato sa nga patrol. Pagpapasiplat nila sa lakat sang trapiko. Mayo subong tiyempo, no? Hindi init, way man nagtupang ulan. Pero baloontan, anong sitwasyon subong sang ato sa syudad sa Bacolod? Sa patrol with Action Jan. Action Jan, mayong hapon, please come in. Action Mark, singkal sang kiniton karon nga hapon, pero siya sana ga. Ito naman nga kalangitan, daw wala gid nagatipon ang galom, Botsilingon. Nagurupatimaan nga mag-aulan karon nga adlaw. Importante manayan-nayan ang atong nga panahon. Bisan medyo mapaang-paang sa pila ka mga inoras, pero importante kabawi man ang medyo lubog na uman nga panahon pagabot na sang hapon Kagson. Ang patrol, hari kita karon ginauswi nato ng area sandalan Lacson. Pagkamente na Kagson, malapit ka sa area sang Dalan Rais Lacson. Dre, di mayo kayo nagagana na ang traffic lights anong area sa Rais Lacson. Even bla sa traffic lights, bandara sa may Lizares Araneta, pag Lizares Lacson, Kagson, kaya sa pila ka mabidulan na nakaliga, daw man ang ginaproblema, git sang bitaw no, sa Bacolod Traffic Authority Office. Kaya kung gubagan ng traffic lights, maobligar gid ang mga traffic enforcer nga tutukan ang isang intersection point kag sila na lang magbando kung dalagang sa trapiko ang aton paghahambalan. Pero sa gihapon nagapabilin, go moderate to heavy ang traffic situation mga Kagson diri sa aton ginakamtangan. Nagamente na sa area naman sa Dalan Rais Araneta na may dedicated flowing lang. Kung dire-diretso abing biyahe sa masalakyan mga Kagson, wala man nagapinunsok. Mapunsok lang yung oras nga mag-stop na kung ninyo na area, kung ninyo na nga lugar ang kinanamang punto kay ti ang iba naman nga direksyon muning magkapatigal sang pagpanakayon mga Kagson. Pero kung sige lang man ang biyahe sa mga salakyan knowing ang movement sang danagan sa trapiko mga Kagson, wala na problema. Hindi na mo na makatugasan tuman kabugat na danagan sa trapiko mga Kagson. Nangaton observation na malin pa paglabay naton sa may provincial capital Laguna. Kaya iti isang natuloy tempano, mga around 4 p.m. Nagbulo-build up, man ang traffic situation dra sa area mismo mga Kagson. Sa provincial capital Laguna, pang kunusuyon mo naman pasor nga bahin sa syudad. Lapot rin sa area sa Dalamburgos Lacson, dire-diretso mga Kagson. Pagalo Lacson, padulong man Lizares na San Rizal Lacson, karon nga hapon, makabing naman diri. Moderate heavy ang traffic situation, pero sinasaring ko na, importante nga hindi gutok kag hindi amogit sila mga Kagson nga nagapundo ang mga salakyan. Flowing lang ang movement sang trapiko mga Kagson. Diri sa itong ginakamtangan, nakita tayo sa may Lizares Lacson, Ligwa.
kaligwa ang traffic kalindig to sa may magsaysay padulong diri sa area sa Rizales Lacson mga kaagson. Dito tayo sa masalakyan. May kumong hindi na naman nabi pa sa gyapon ang magsaysay extension bla. Ongoing sa gyapon mga kaagson ang construction sa Taytay dira. Kung silingon kalabanan gi masalakyan diri nagapamulya sa area sa Dalan Araneta. Muna ang situation sa traffic diri sa pinakauling monitoring sa bitaw pero di ka malubugat man mong umalin sa area sa magsaysay Araneta palapos diri mga kaagson sa Rizales Araneta amaray karon ang lugar ko sa din nagkita live to report sa man nga hapon mga kaagson nakita ang kido nagagana gid man ang traffic lights mga kaagson no wala man diri sang tugagit sa tumakabugat sa naga sa traffic except lagi lamang sang mga sadakyan gikan dikto sa may magsaysay nga palusot diri downtown area. Amugid man ning sitwasyon basta peak hours na pero sabi nagaginawa ang aton nga mga kaagson nila mga nagatrabaho sa naglain-lain labi nga mga establishmento diri naman palibot sang syudad. Even pagwa kag pasulod downtown area mga kaagson like to moderate lamang ang sitwasyon kadalaga sa trapiko aton pagambalan. Simple lamang bot silingon sini wala gid man problema kung traffic ang aton pagambalan mga kaagson sa palibot sang syudad sang Bacol. Ginlibot na namon sang patol alin sa Lacson alin na kita sa area sang Hernais Araneta mga kaagson. Ati karon nga po hindi ka naman problemado ang dalagan sang trapiko. Sa kinagapabilin sa gyapon, nametong tanyempo sa palibot sang syudad. Dumdum lang sa mga motorista, hinay sa pagpanakayon. Kumayo sa masalakyan karon nga po nagod marikawan na nanuman nga mga aksidente sa dalanon. Hindi dalagan sang trapiko ang sa gyapon bugos man gidulong sa inyo. Dr. Alfred's Green Coffee sa tutaran nga mga kaagson muna panyempo magili oras na may ginom sang mainit-init nga kape bisan pa kon aga ug tuman. Kung magtubtob na magkape, pangapi sa gyapon kita. Pero kung kapeng pagamalaan, aton gina-endorso, aton gina-rekomendar sa inyo, inon ang kape. 100% natural, 100% organic. Ang ni Dr. Alfred's Green Coffee, isa ka produkto gikan naman sa pagtanalaw sa Estados Unidos. Wala sang acid, wala sang caffeine, wala man sang preservative, kagalalo certified. Nagalimpyo sa aton naman nga kolon, nagabulig pa paaptik sa aton memorya. Nagainom ka sa Dr. Alfred's Green Coffee ka pareho lang. Kung nakapangapi ka na, healthy ka pa. Rekta sa patrol ang taglimot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata rin ang MyTC alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga siyentipiko nga manamya bulong sa mga balatian sa mata. MyTC makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata katarak kag glaucoma. Ang pinakamaayo pagid ang MyTC inyo parisan sa Santon Plus Herbal Capsule. Puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapakupos naman sa mga nagahubag. Nga parte sa nga sa nga lawas Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an na sang madamo nga siyentipiko makabulig pakupos sa mga nagahubag ng arthritis, prostate problem, heart enlargement kag madamo pa. Ang MyTC kag Santon Plus pwede ninyo mabakal online kag pwede ka mo gani makapadeliver sa inyo sa nga balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung sa Kalusugan Facebook page. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas
ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune
system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Una sa aksyon! Silawanta anay makadali mag-aksyon ang pagtalakay ta sa kon ano mga programa abla subong sa gobyerno provincial paagi sa provincial veterinary nga taladapan para mabuligan man nato ng industriya sang kasabatan sa aton sa dibi livestock kag poultry industry nga subong isa man sa mga most affected since nga nag-umpisa ning COVID-19 pandemic ko. Importante ni mag-aksyon na sa subong nga panahon nagakinahanglan man sang gamay lang nga bulig ato sa nga mga kaaksyon nga manugsagod sa kasapatan bla no gakinahanglan man na sila sang advices o kon mga panugyan labi nati nag-start na subong panahon sang ating ululan no man ang Negros Occidental nagapanengguha man ni makaaksyon nga sa ulihi ba si kinalahon man blang mangin livestock kag poultry capital no sang Pilipinas ay hindi malayo nga matabo ay no kay kon population la makaaksyon sang kasapatan naton diri paghambalan di man napaulihi ang Negros Occidental. Di ba raw naton mag-aksyon, atensyon sa mga taga First District sa Negros Occidental. Di magsiling kita First District, arada ang Banwasang Tubuso, Calatrava, Don Salvador Benedicto, San Carlos, kag Escalante. Dabo kita kilala dira nga manugsagod sang kasapatan. No? Apektado mo rin sang COVID-19 nga pandemic mga ka-aksyon. Apo naton live dari sa palatuntunan Dr. Nicky Nicolas Saison, no, ang District Veterinarian sa First District sa Negros Occidental. Doc, mayong hapon, Doc. Yes, mayong hapon, Sir Marlon. Salamat gid, Doc, sa tiyempo ginhatag dari sa DYEZ Action Radio Bacolod. Unas taran, Doc, anong mga proyekto, programa subong sang Provincial Veterinary Office para mapasanyog pagid ang industriya sang kasapatan ato di labi na gid, Doc, nag-umpisa ng subong panahon sa tigululan bla o so naman masakit sa kasapatan, Doc? Yes, sir. Oo. So, mayroon kita mga dispersal ng mga kasapatan, pareha sila sa mga manok, may mga baka, may baboy, may kambing. So, baton na hindi naman preparado, so is masakit ang tabo-subong. So, common ko din ng mga diseases sa mga particularly sa sapat na ruminants sa tawag naton. Ang ruminants ni siya, sir, amo ni siya ang mga sapat na gakaon mga hinamon la, sa karabaw, baka, karnero, and kanding. So, may mga sakit ko diri nga rin sa mga ano ko. So, may ara, Doc, sang common diseases, gid? Sa panahon sang tig-ululan? Yes, may ara, gid, sir. No? So, number 1 nato na sakit ni matawag naton na Hemosep.
Hemorrhagic septicemia ni siya, nagdulot gini sa ulan. So, tungod nga common gini sa mga karabaw naton, no? So, bacterial infection ni siya actually. Nga matawag sini caused by stress. No? Kung ang isa kasapat, stress sa kayo, kag tungod nga mga karabaw naton sa kabukiran, di naarado ng naton. Di dugay-dugay maka-develop na siya. No? So, ano ni siya ang tawag naton nga hemostep na sakit? So, imo ni sa obserbaran, 30 kataas ang ilanat yan no? Kadua, may depresyon ng itsura. Ikatlo, lethargy, no? Napalangluyan siya. Kag mostly siniga, loko na lang, no? Kag kung makita na nimo, obserbaran nimo, lalaway na siya, no? And then, ano pa naman para tandaan nato ni? Sa iyang naliog, sa dayon sa iyang liog, pakadto sa iyang sa dughan niya kahubak na siya. May swelling na siya matawag. No? And then, makita na nimo sa iyang ilong, discharge siya, may mga mucus discharges na siya. So, ginasipon ba lang natawag pa. No? And then, may maka-develop siya sa respiratory distress. And then, lastly, within 6 hours, ang onset ng clinical signs, mapatay niya siya. So, ini siya kasakit, 30 kadasig ni siya hasta nga ano siya, papatay siya dayon. Kadasig ba lang? So, once ma-observe mo siya, ang iyang prognosis, hindi yung matawag na ito ng iyang recovery, very poor din siya. No? So, ini siya masakit, ma-preventa niya through vaccination. Okay, so may mga vaccination din siya. Pero may ara siya sa mga antibiotic na basi pa man lang may ngagaw ta siya. So may mga penicillin, ampicillin, and oxytetracycline. No? Amo siya mga antibiotic na maka treat siya kung ma-detect siya earlier. Okay. Pero tandaan na may cause niya sa tigululan. No? So, second nga matawag tang problema sa mga ruminants, no? Ang tawag tang bloat or ginabutod. So, doon ka klase na bloat. Ang isa, fruity bloat, kasi isa free gas bloat. So, medyo dalom na ni kayo, pero makadto ta sa iyang simptoma. Kung ma-obserbaran natin, kung tanawon mong sapat niya sa likod, gahabok ang sa left side. Dubutod ang sa left side yan. So, tungod na sa sersang tawag na ito nga gas accumulation. So, ang gas accumulation, hindi na siya kautot, kag hindi siya katig-up. So, ang pinaka-best remedy tani, iban sini ginasaksakan sa hose, bababa, para masungaw ang iya gas nga nag-accumulate sa sulod. No? Isa sila, ituslukod mo itong, i-try mo na siya top, ang iya nga panit, babala mo na nga duga balon, do may balon ba na? No? Duga bounce back. So hangin na siya, iban tuslok na sa sang needle nga dako para magsungaw ang hangin. Okay. Okay. Tapos kung makita mo na kung di ng area na ka matuslok, makita ka na sang sapat nga wala kayo kakaon ang sa kilid yan ang loob-loob. Na bira na ang site kung diin ka matuslok. Okay. Okay. So, ini siya actually preventable ni siya, no? Iban sini nakatabo ni kung gakaon sila sa hilamon ng mga udlot, ang bago nga udlot pala. So, amo na siya iban ka cause na. Okay. So, actually preventable siya kay hindi makakahatag sang mineral oil to avoid mag-develop siya gas. So sa mga taga First District, Doc, sa mga manugsagod sang sinagin mo no ni mga sahi sang sapat, once ka maka-experience ka makatukib sila sa ginasagod nila nga amo na gidabatsyag, din sila pwede Doc una kag pwede nga makapagig-angon, maka-coordinate bila pangayo sa bulig. Yes, pwede gid. Actually, kung ara sila nag-belong sa mga different LGUs, first of all, matap din sila sa local naton, LGUs or city. Okay. No? Kung hindi makaya sa LGUs naton, kasi may mga, wala man na sila mga doktor dira, ang in charge nila sa kasapatan, amo nang makontak sa amon. No? So within, diri sa amon is mostly, ang wala sa city is DSB, Calatrava, and Tuboso. No? Even gani ang Escalante, na wala sila city vet, no? Pwede gid sila katap sa akon kay area ko na from DSB to Escalante. Yes. Oo.
Sige, Doc. Oh, go ahead, Doc. May last pa, sir, pwede pa? Yes, go ahead, Doc. Ang last na kon nga very common gito sa amo ni nga chimpo ang parasitism nga tawag naton. Mhm. So since rainy season na ni siya, ang bitok nga ara sa hilamon, no? Masaka naman ni sa hilamon, no? And then by the time nga mag-grace na, magkaroon na ang ruminants ng hilamon, na makasulod naman ang bitok sa ila. So dapat sini antes naton mag-abot ng rainy season, try tagid po kahon So every 3 months na siya ang porba, and then ang delikado gini sa ruminants naton, ang common nga kung familiar kamo sa palata nga tawag. No? Kamo ni siya ang bitok or batawag naton nga flatworm sa patay ng baka. Okay. Sa karbaw. Common din siya. Pero matrita ni siya through sang dewormer ng albendazole o triclabendazole. Sige. Kabay pa Dok, nakabulig gini sa mga ka-aksyon naton dara sa mga first district. Kabalo kita nga damo gid Dok dara manugsagon sa kasapatan mo dara sa first district, no? Yes sir. Damo gid. Okay. Sige. Doc, Nicolas Aison, salamat gid Doc sa tiyempo ginhatag diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Yes, salamat man sa Aksyon Radyo kag sa tanan nga palamati. Tayong gabi kag salamat. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Importante yan to mag-aksyon nga panugyan dahil sa ato sa nga provincial veterinary nga talatapan pagi sa district veterinary nga si Dr. Nicolas Aison. Was iba naman nga tupiko angot gyapon ni sa industriya sa kasapatan dari sa Negros Occidental. 5:48 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagbalik-balikan tang patrol pagkatapos gilamang sa di. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod Salud. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test.
Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at 54. Oras gintulong sa kaalwan sang Biflu. Bago pa lumala ang flu, mag-Biflu na agad. Kining oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Oy, sa mga suki sang life extension vitamin D3 kay sa iban pa sa mga produkto sa Life Extension Philippines. Magbakal ka mo, pilion nyo nga may tatakil nga LE, Life Extension. Ang Life Extension Vitamin D3, importante kay ang pag-maintenance ang healthy levels ng vitamin D sa ato sa ding alawas. Nagabulig gini papag-on sa ato sa immune system, ato sa ding resistensiyabla. Vitamin D3 nagabulig man para mapahilayo kita sa risgo nga matabikan sa anuman nga masakit o kung dalatian labi na gid ang makamamatay nga cancer. Ugalion ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3. GA7 Building ila sa Klinika, may libre na konsultasyon. Lunes to Biyernes. Life Extension Vitamin D3. 555 Action Radio Philippines Standard Time. Balikatang patrol report nga natipon ni Action Jan. Action Jan sa report, please come in. Mga personal nga nagsungka sa mga kapulisan sa Police Station number 4. Yung driver sa isa ka Mitsubishi Lancer, amo na nabungguan sa isa naman ka motorsiklo. Aksidente dra kay nga nagluntad sa area sa Burgos Extension, predicamente na Purok Sunshine, Barangay Estefania, Sudad sa Bacol, matak na alas 10:30 sang aga. Ay pero Lacson Mar nga dead on the spot gate ining isa ka electronic technician matapos nga samtang sa sakay abi sa motorsiklo, nabungguan niya ining auto mo ning Mitsubishi Lancer nga suno sa mga kapulisan nag-U-turn ini Action Mar. Ano na po reason kay Police Major Charles Sever, ang station commander ng Police Station number 4, lunsay gikan diri sa nakatundan padulong na sidlangan nga bahin sang syudad. But siningon from west to east ang direction sini. In Bukid padulong Burgos area mga ka-aksyon. Gasunod ining isa naman ka motorsiklo, bali na una nga daan diri sa may right side nga nagausoy sang dalan ang auto sang nagsignal o kuninali na lang ining maliko pawala para may U-turn sa Action Mart. Ug
Ugaling lang kay ti ining isa naman ka motorsiklo mahimo bala nga nagasige man pagpadalagan kag wala action mo nakitaan ang ining auto nga nagliko pa wala gulpe para mag-U-turn. Dason ko nga nagbunggo ini sa uluhan nga bahin sang auto kag ti medyo mabaskog gid man ang impact natumba. Pagtumbak son mar nakaangkon ini isang pilas ko madalo magkapilasan sa ulo ang driver sang motorsiklo aging kinana kay James Cloud Niese, igalang edad, residente sa Procruzal, Barangay Taculing, Syudad sang Bacolod. Ang suspetsado naman, initially according kay Heber, mabalik ini pabukid ng area, pero wala pa na confirm kay ongoing pa ang interrogation dre, nagang pang-investigasyon sa mga kapulisan, kung anong tuyo nga ma-left turn sa pabalik. Mar, ining driver sang Mitsubishi Lancer, ang ginkilala kay Percival Diamante, 45 anyos, ng Granville 3, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod man. Kaya sa nasiling ko na dead on the spot gining si Niese, kag ayara karon sa isa naman ka punerarya na ang iya naman nga bangkay. Kay kung nagsungka na ang driver sang Mitsubishi Lancer nga si Diamante, ang ginulatan ng subong sang mga kapulisan kung anong desisyon mismo sa pamilya, siling napatay kung sila ba na ang desidido nga magpasaka sang kaso na reckless imprudence resulting to homicide. Action marbatok na naman rin sa driver nga si Diamante. Sit na? Okay. Saan naman tabo na? So dyan? Accident sa tuntas. So kanina mga alas 10:35 ng aga. Ang biktima nagsakay sa Yamaha nga motor na drive ni James Cloud Kapote Nisi. Ang travel niya from west to east direction sang Burgos Extension Road. Accidentally na bungguan siya sang Mitsubishi Lancer, no? Nga gina-drive ni Percival Andrada Diamante. Ang nga naga-travel man from west to east kag naga-execute ni siya left turn nga pakanto sa north nga direction. Sa mga malipot ginamang pagpahayag ni Police Major Charles Rivera, ang Station Commander sa Police Station number 4. Balik kagikan sa patrol ng taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sula sa betul sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Swabe ang aroma, swabe ang timpla, kag swabe ang sabor, makabulig pa panubo sa inyong kolesterol. Ini amo ang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix may balonggay, soya kag santon, dako ang mabulig siri sa pagpanubo sa bad kolesterol bangod sa protein nga upod sa kada timpla sang Santon Plus Coffee Mix. Sa Santon Plus Coffee Mix may kape ka na healthy ka pa. Mapulubasin sa ato sa monitor sa live stream ho. Di ta na ka ma-acknowledge bangod sang kakulang sa ato sa mga minutos kag oras sa buwas naman. Anyway, thank you gida sa taran-taran nga mga nagabonitor sa ato sa live stream. Problema sa atay, hindi maayong pamatsagan bangod may diferensyang atay ninyo sa Basanas DTX 500. Napapatudan sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins sa DTX 500. Hindi na pagpadugaya pa mag DTX 500 na kamo. Impunto na sa Action Radio Philippine Standard Time. Ang ibang nga balita ay tabalabutan toto karon sa Action Firing Line. Temporaryo din yung siling mga kaupod. Nakaupod din yung sa Action Artay Hupon. Sa kalan ni Action Brian Morden. Oy, nagapangita bala kamo sang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Ari na ang Evergreen Herbal Capsule Cleansing, Nourishing, Balancing. But silingon, nagabulig limpyo, nagapabagod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa nga lawas. Gintingog nga puwar sa sampito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Produkto sa nga Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Pwede ka magka-text sa duga kasiyuran kay Doc Crispin Hiko 0910-126-4595. Una sa balita, una sa aksyon. Impunto alas 6 Action Radio Philippine Standard Time. 6 p.m. na! Mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Palatuntunan Action Reports after edition. Magabalik na naman na buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag Action ang Defensor. Ako naman, Action Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.